Ang dutanon nga sanktuaryo o kon tabernakulo nagahatag sa aton sang manami nga laragway kung anong ginahimo ni Kristo karon dito sa langit. Ang pagtuon subong semanal nga pag-usisa, pag-review o kon pagtuon sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Ini isa ka Ilonggo nga version o kon Hiligaynon nga version sa aton Sabbath School lesson weekly. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunson sa sininga nga host sa sininga programa Ang Pagtuon Subong. Ari ang akong duwa ka mga bisita, hindi na ni sila bisita mga kautoran. Ato na mga regular nga mga kabahin, panel sa aton nga programa Ang Pagtuon Subong. Ang una na akong ipakilala sa inyo, siya isa sa aton mga professors. There is a School of Theology, there is a CPAC, ang iyang mga subjects, mga applied ministry, cross-cultural subjects, kag iniman ang Daniel and Revelation. Nagatudlo man siya sinimang kauturan. Wala sang iban si Pastor Dr. Rafael Carado. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw gid sa tanan naton nga mga kauturan sa tibok kalibutan kag diri sa Negros, no. Tanan nga mga Ilonggo nga nagapamati sini aton leksyon kabay pa sa liwat ang Ginoo hatag sa aton sang kaalon. Yes, thank you again, Doc Rafi. Ang ikadwa na kon nga pakilala sa inyo mga kauturan, siya ang aton nga Vice President for Student Administration diri sa CPAC. Originally halin sa Guimaras Island, ari na province, ari na siya diri kay diri man na siya nag-graduate sa iyang theology mga kauturan. Tungod kay pagtawag sa iya, ari na siya subong upod sa iyang pamilya. Pastor Doc Leopold, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw sa liwat, Doc. Akon gid ginakalipay ang pagigupod sa imo, upod kay Doc Carado sa pagtuon sa aton leksyon. Mga kauturan, kami gid nagapasalamat diri sa CPAC sa inyo nga pag-support sa aton nga Sabbath School lesson kada semana. Pwede niyo ini ma-share sa inyong mga abyan, sa inyong mga kilala, agud sila man makaangkon sa pagpakamaayo pinaagi sa pagtuon naton sa aton leksyon. And that's correct, mga kauturan. I-share naton ini ang aton nga pagtuon agud to. Madamo sang mabindisyonan kag magpakamayo mga kauturan. Ari na kita Doc Raf and Doc Leopold sa lesson 8, Light from the Sanctuary. Ang aton tunan subong amo ang sanctuaryo, kung anong nahimo, ang ginahimo subong sa sanctuaryo. Para ini sa Mayo 18, tubtob Mayo 25. Sa hindi pa mga kauturan, ato na idoko ang aton mga ulo. Sa siningation, iyari kami Ginoo nagapasalamat, nagadayaw sa imong ngalan. Karon amo namang ginatugyan nini nga pagtuon, kabay pang ang balaan nga espiritu, magkapakamayo, hindi lang sa amon, kundi sa amon man nga mga sumulunod, tumalanaw kag manog palamati. Salamat gid ngay mo ginsabat amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus ngamon manunubos. Amen. Amen. Akon pagabayon si Doc Rafi sa pagbasa sa aton sadsaran nga teksto nga makita sa Hebrewanon 8 bersikulo 1 kag 2. Hebrewanon 8:1 kag 2 karon ang alibutod sang ginasiling naton amo ini. May amo kita nga pinakamataas nga saserdote nga nagalingkod sa tuo sang trono sang pagkahalandon sa langit. Versikulo 2, alagad sa sanktuaryo kag sa matuod nga kayang-kayang magipatindog hindi sang tao kundi sang Dios. Amen, and that's correct. Yes. Ang aton tunan karon Doc Raf and Doc Leopold
after sa ilang great disappointment. Kay last week, ang atong gintunan, ang mga Kristohanon nga naghalin na sa Europa, Pastor. Kaya dito sa Europe, they were persecuted. And then, ang ila dito Reformation, about grace, about mercy, about faith, sola scriptura. Pag-abot sa Amerika, another tenor sang preaching is about the second coming na. Okay, so dito sa Amerika, second coming ang daw ang core, ang daw mo ang ginakalipayan sa mga tao until nga nagabot ang Millerite movements. And then si Miller nag-preach about the second coming of Christ ang 1844. Di October 22, wala nagabot si Kristo. Now, ang atuntunan, wa nga ang away nagabot si Kristo, what happened? And this is it. Ano ang bulos sini, kag ano ang significante sang 1844. Yes, Doc Rap, ano pa ginay mo ma-introduce sa aton nga pagtuon karon? So after nga sa great disappointment, Yes. may ara nga bag-o na naman nga let us say pagtulunan nga na-discover ang aton nga mga pioneers. Kag ini nga pagtulunan, hindi lang ini siling nakabase lang sa ilang out of ambalo naton daw ka Disappointment. disappointed moment, pero ini nagbalik sila tuon sa pulong sa Ginoo. Actually ang iba nag-backslide, ang iba niya nagbalik dito kung diin sila una nga mga reliyon sa una, nagbalik sila sa ilang mga reliyon. Pero ang iba niya nagbalik tuon sa pulong sa Ginoo, ilabi na gid ang propesya. Kag ila gintun-an ang konsepto sang sanktuaryo, ilabi na gid sa Daniel kapitulo 8 versikulo 14. Amen. So muni ang aton tun-an subong Yes. kung ano ang nadiskubrihan sini nga mga pioneers may tungod sa langit nun nga kayang-kaya. Sayang to ayo. Yes, Doc Leopold, anong imo na talupangdan sa aton introduction? Nami kag katahom, at the same time challenging ini nga pagtuon. Yes, Doc. correct na. Makahambal kita siguro nga isa kita sa mga madalom nga nagatuon sini tungod ini siya nga mga bagay tama ka importante nanungod sa pag-alagad naton sa Ginoo, kag diin naton bala mapasibo ang insakto nga mga pitsa nga kung sa diin ang propesiya nga ginhambal sang Ginoo insakto gid diri sa balaan nga kasulatan nga amo ang aton pagkatun-an sa sini nga adlaw. Yes, and that's correct. Doc Rafi and Doc Leopold. Ang isa pagid nga ako nakita diri, ini bala ang doktrina sang sanktuaryo. Resulta sang disappointment. Kay hindi sila kapati nga si Kristo wala nagabot. Because they fully believe on the prophecy. Kaya ang presentation ni William Miller, prophetic mo. Yes. Yes. Kadamo gid siya sang convince sini nga prophecy. The only thing is that wala nagabot si Kristo. And then amo to my little flock nga wala nag-surrender, they tried to study and then nagkagwa ini ang sanctuary doctrine. Kag ini ang sanctuary doctrine mga kauturan, ang Adventista, Iglesia Adventista lang, amo ang nakadiscover sini. Kag amo ang nagapati subong. Other religions, wala hanaw, wala sila kay balo sini. This is Kay sa panahon Doc nga mabatian nilang ining mga 2,300 days, Yes, mga 70 weeks prophecy. Do galibog na doon ang ulo kag kun daw ano ang bot hambalon sinido wala na nila dayon ginapadaluman. Gali kay tama ini kay importante mga kauturan sa aton kaluwasan, no? So pasalamat kita sa bugna sa Ginoo sa aton nga aton ini pag isa-isahon sa pagtuon pagplastar sini karon. Yeah, yes, and that's correct. And another thing, Doc Raf, ang Daniel bala na nagwa out of captivity. Ang revelation nga ginsulat ni John out of inang prison, ang segregation, ang pagdampot, ang gindeport. Being accused as criminal si John came out revelation. Ini naman ang sanctuary came out of the great disappointment.
Yeah. Heavenly Sanctuary, Doc Leopold, ikaw na ko nung anong imong nakinad do talupang dandri? Ining Heavenly Sanctuary nga ginatawag, Doc, gin-mention ini diri sa balaan ni kasulatan. Actually, natapos ining 2,300 days nga propesiya pag-abot sang 1844. Kay ang Heavenly Sanctuary nga ginhambal diri, dira nagsugod si Kristo sa pagministeryo, kag hindi gali iya adtong sanctuary diri sa duta, nga interpretation nila ni Miller nga amo na ang second coming katapusan. So gali kay dito si Kristo nagsulod sa Heavenly Sanctuary. Yes. Kaya mo na sa Daniel 8:14, Pastor Raf. Okay. Ang Heavenly Sanctuary shall be cleansed. Okay. Ang interpretation ni Miller nga ang sanctuary nga tinluan ang kalibutan. Hindi mismo ang sanctuaryo sa Jerusalem, kundi ang kalibutan. That's why ti ang ilang interpretation nga paano matinluan kundi ang pagbalik ni Kristo, kay ti amo na siya pinahan ang mga malauton, tinluan ng kalibutan, and that's it. Ano ya nga Doc Raf? Yes. Ano ang resulta sini? Why sanctuary doctrine came out? So, medyo broad kayo ang yes. Ko kabalo kundi ko magsugod pero amo ni ang number one, diri ko sa pulong nga cleanse, no. Ako na ni then the sanctuary shall be cleansed pagalimpyuhan. So as interpreters of the scripture, sila ni Miller kag iban pa nga mga reformers, ilang ginlantaw kung ano ini nga sanctuaryo. Ini bala sa kay at that time, no, sa panahon ni Daniel, kung imo lang taon, wala sing sanctuaryo nga naga-exist sa Jerusalem. Ginguba ni Nebuchadnezzar kag ni sa iya nga mga tao katong templo ni Solomon nga gintukod. So wala sang ga-exist nga sanctuaryo dito. And then at that time, ang timing sang sanctuary is after 2,300 days. Insakto naman unta ang ilang computation, kay ang ilang computation is 1844 mo. Ti isang 1844 kung aton tunaan, wala man gyapon, wala na pud sang naga-exist nga sanctuary diri sa lupa. Kaya actually may ara lang 4 ka sanctuary nga nag-exist sa lupa eh. Number 1 ang tabernakulo nga gitukod ni Moses, ikaduha ang templo nga gitukod ni Solomon, ang ikatatlo ang rebuild ni Jerubbaal, kag ikapat ang rebuild naman ni King Herod, which was na-destroy to last 70 AD. Pagka 1844, wala na gid sang sanctuaryo diri sa lupa. Amo to naghambal si Miller nga, sigurado ta, ini nga sanctuaryo, kalibutan ni dito sa langit. Pero sa dira nga nag-study na naman sila, kay disappoint lagi, wala lagi natuman ang ambal naman sila nga, well, daw may ara gid ni nga kuan ba, nga meaning. So dito karon nag-connect na sila sa nag-try sila sa ibang nga method. At this time, gamit nila ang ginatawag nga parallelism. So, gin-connect nila ang Leviticus chapter 23, nga muna ang Day of Atonement, kag ang Leviticus, Daniel chapter 7, kag chapter 8. No? Studyhan kung ano gid bala ang meaning sining duha. And then, na-found out nga, sa parallelism, ila nakita nga, ang cleansing of the sanctuary, amo man ang judgment sa Ginoo. Atong judgment sang little horn, judgment nga ginahambal sa chapter 7 sang Daniel City, no? So, ari napamatud-an pagid nila another one nga nadiskubrihan nila nga may ara gali duha ka sanctuaryo nga gina-mention ng Bible. Ang sanctuaryo diri sa lupa kag ang sanctuaryo dito sa langit. Dito nagsulod ang isa ka method nga very important sa history sa interpretation, ginatawag ni is typological understanding, kanang type and anti-type. Gihimo nila ang earthly sanctuary nga type kag ang heavenly sanctuary nga anti-type. Kag diri nila naintindihan kung ano gid ang meaning kag significance nga kinahanglan naton iwali nga may ara heavenly sanctuary. Kag isa pagid nga ang word bala nga true tabernacle. Yes, kay ti ang sa kalibutan niya hindi na true tabernacle mo. Na in heaven ay isa pagid na sang kwan. So amo na nga they are convinced nga ina nga tabernakulo nga paggatinluan shall be cleansed
is not on earth, but it is in heaven. Yes. Kin pasiguro gid ina ni Ellen White, Pastor, nga ang during sang 1844 hindi sanctuary diri sa duta kundi dito sa langit. Kaya ginhambal gid ni Ellen White diri nga at the termination of the 2,300 days in 1844 there had been no sanctuary on earth for many centuries. So sa aton pa insakto ang ila interpretation sa ulihi nga pagtuon nila ni Mrs. White nga ang sanctuary nga na tumod diri nga pagatinluan dito sa langit, Pastor. Yeah. Kaya mo pag kang isa pagit sa vision ni John nga ang langit na open og nakita iyang sanctuaryo dito sa that's another thing. Madugan ko gawa. Ang tiano karon ang significance wala. So ang suwat sang pagpamatuod nga may sanctuaryo sa langit. So ano ang suwat niya? So para sa akon diri ko maintindihan nga ang trabaho sang mga pari sa una sa panahon sang Israelinhon nga sa diin sila ilang deal ang sala dito sa sanctuaryo amuman ang buluhaton karon no ni Kristo nga ara sa sanctuaryo sa langit nga ginadil man niya ang sala sa aton kapanahonan as far as the timing of this 2,300 days is concerned. Yes, in that's concerned. Mga kauturan, hindi na kita mag-discuss about sang 2,300 days prophecy. Kung saan o nagsugod ka kung saan o. Kaya tinatunan na sa ligad ng mga sinimana, nagsugod din na sa 537 BC, kag natapos sina sa 1844, ang 2,300 days prophecy. That's why in 1844 is really a great date, mga kauturan. Nga, amo lang na great disappointment, but far from that great disappointment was or is another truth nga ang truth ara gyapon pero amon lang ni nga panahon nga gin-reveal sang Ginoo ina nga kamuturan nga ara na iya sang foundation pa sang kalibutan. Amen. Yes. Ano, Pastor, ang significance sining the most holy place, the Holy of Holies? So, karon no gamit na ang type kag anti-type no gitun-an na nga sa Israelites ang practice sa mga Israelites nga sa isa ka tuig magasulod ang high priest no sa most holy place kay may ara duha ka hulot sa sanctuaryo ang pinakabalaan kag ang balaan nga hulot. So once a year magasulod ang pari ang pinakataas nga pari didto sa pinakabalaan kag this is the most anticipated day. Gitawag ini nga Yom Kippur, Day of Atonement, day nga sa diin na dulaon ang sala, panason ang sala dira sa limpyuhan ang sanctuaryo. Ang bilog nga community. Okay, kay every day ginadala dira ang sala. So once a year limpyuhan ang sanctuaryo. So ining pagsulod no sang pari dira sa most holy place sa daan nga testamento aplikar naman ini siya sa ministry ni Jesus Christ. Kag kung imutun-an pinaagi sa pagtuon sang Daniel nga natabo ini sang 1844 nga si Jesus Christ nagsulod man sa pinakabalaan nga hulot didto sa langit. Kag kung ano ang ginahimo sang pari diri sa lupa samtang sa earthly sanctuary amo man ang ministry nga ginahimo ni Jesus. Yes. Kagini ang Yom Kippur, Pastor, bisan susubong ang mga Hudiyo. Nagka-celebrar sila sini. Yes. Yeah. Pastor. Ang namin sinibladok sa una, no, sa mga Israelinon. Kaya pag-abot ni isang natawag nga Yom Kippur, ang mga tao, bisan diin kamo gatindog, maliso kay kamo ka magtanaw sa sanctuaryo. Tapos mga kauturan, samtang nagatanaw sila sa sanctuaryo, ilagid ginatuad ang ila sala, may aragin nga pag-examine sa ilang kaugalingon. Kay kon hindi nila paghimuon ini, ano sila, Pastor? I-cut off. Kaya hindi na sila mangin kabahin sa kabuhan sang Diyos. Di sa aton, paano naton i-apply ini karon sa aton, pag pinangabuhi. Si Kristo ara sa most holy place karon. Sa panahon nga makasala kita, may ara sa aton nga paghinulsol, tan-aw kita kay Kristo, agud mapatawad aton sala, Pastor. Yes. And then another thing, activity nga ila isa sa activities nga ginhimo. Ini bala ang duha ka mga kanding. Ang one isa na sasel, na ang isaya mo ang halad,
nga ginapatay ka ginapatulo sa dugo ginadala sang mataas nga saserdote dito sa pinakabalaan nga ulot. Whereas ang Isaiah sa tapos na magwa ng pare sa pinakabalaan nga ulot kay ti may symbol na sila nga ginpatawad na sila. And then ang isa ka kandi nga buhi dito ibutang symbolically ibutang dito ipapasaan dito ang sala sang bilog nga Israel. And then buhian ng kanding dito sa kamingawan. Te ang simbolo sina amo si Satanas. Nga ginbutang dito ang tanan nga mga sala kay Satanas. And then ang simbolo sang kanding nga ginpatay is Jesus nga i-offer ang iyang dugo dira sa para sa kapatawaran sang sala sa mga katawan. Yes. So another significant is ang pagsulod ni Jesus sa pinakabalaan nga hulot sang 1844. Amo na ini ang pagsugod sang pag actually limpyo sang sanctuary. And i-compare nimo again ang parallel sa chapter 7 amo na ni ang ginatawag nga judgment. Kay gina-accuse actually sang iban nga mga sikta no, iban nga pundok ang Seventh-day Adventist ini ginaatake nila ini nga ano ba mo ni nga ini nga konsepto bala nga biblical bala ang ginatawag nga pre-investigative judgment. Yes. Biblical bala nga may judgment before si Jesus mag-abot. Yeah. Kay ano kuno ang pulos nga si Jesus all-knowing man tapos nga lang kinanglan pagid sang pre-investigative judgment. Well, ining doctrine no sang most holy place sa heavenly sanctuary sa Daniel 8:14 nagapalig-on gid kay kung imo ikumparar again ang Daniel 8 kag Daniel 7 dira nimo mambal nga biblical ang investigative judgment tungod kay magatindog kag magatubang ang mga katawhan no dira sa trono kay ang magasulod si Jesus Christ kag mag-approach siya sa Father kag mag-start na siya sang iya nga ruling. So para sa akon bilang Seventh-day Adventist daw ka ano ba lang 1844 tapos karon 2024 na kung imainos mo na pila na ka years nga nagasugod na si Jesus sa paglimpyo sa sanktuaryo. Kay kung imo lang tawon, this is the last phase. Pagkatapos ini magawas na siya no? Once matapos ang iyang buluhaton dira sa most holy place, magawas na siya. Yeah. Di ang paggawas niya sa most holy place, nagrepresent sang second coming. Second coming in judgment. So how long na ang himuon ang judgment nga ini? So every day nagaparticipate kita mga kauturan sa judgment. Nagaparticipate kita, nagatindog kita atubangan sang aton nga hari kag maghuhukom. Ang pamangkot is magakabala-kabala kita o kung malipayon kita nga nagatindog sa tubangan sang Dios. Yes, and that's correct. Mahuturan ka nami, muiging ko magsala ang imbitar ko ni si Pastor Carado. Kay damo gini mahuturan ay kulang lang ng atong panahon 30 minutos. Yes, Doc Leopold, sa Tuesday, ano ni ang imo nasiplatan? The judgment has come. Palig-unon pagid naton Doc no ang aton nga pagtuon sa Biblia hambal ni Pastor Carado nga it is biblical. Kay nga kung hindi amoy na ang aton interpretasyon, ano aton nga interpretation? Yes. Di ba wala? So nagasugod ang investigative judgment karon it is biblical kay nga pagbalik sang Dios paghukman na niya ang tao mo. So, hindi na niya nga pag-abot dito sa katapusan, dito pa ang investigative. Hukmanay na niya pagbalik ni Kristo. Desisyon na. Desisyon na. Kung ibutang na to sa korte na to karon bala? Promulgation. Oo. Hindi yun siling kompresohon pag kumbita yung imo kaso, dito panahon, dito kaya i-discussan. Hindi mo. So amo niya ang investigative judgment kaya pag abot dito, Doc, judgment has come. Yes. Amo na. Yeah. Yes, Doc. So, meaning to say, ang pagbalik ni Jesus Christ is a day nga ihatag na lang ang reward. Yeah, amo nagnatawag sa Sable Court, promulgation. Ang quote diri nga text is Revelation 14:6-7, first angel's message, no? Ang judgment has come. Sabtan ko nag-eskwela pa sa sinay sa una bala, kanang estudyante pa ta.
judgment meaning nag-abot na. Pero at that time ginsulat ni Juan mga AD 90s. Si Juan nagsulat sang Book of Revelation. Ti paghambal na niya judgment has come. So sa panahon ni Juan, kung 1844 pa ang ang pagsulod ni Jesus Christ sa most holy place, meaning to say, wala pa nag-abot sa panahon ni Juan. No? Tuotong ginambal ni Pastor Gagaina nga ang isa sa mga mga characteristics ng propesiya is ang paglantaw sang katumanan sini halin sa ginhambal ini sa propeta hasta nga may tabo ini sa aton panahon kag hangtod sa katapusan. Meaning to say kung ginhambal man ini ni Juan sa una nga judgment has come, tuod man na nagkaiti pero at that time propesiya pa ini. Yung propesiya. Wala abot pa. Manog abot pa. Pero ginapakita na sa kay Juan na amo nang maabot. So, sure nga nag-abot. Meaning to say, ang Revelation 14, 6 and 7 nag-confirm sang libro ni Daniel 7. No? Nga ang judgment nga ginahambal ni Kuan dito, kaya actually kung imutunan, Pastor, ang judgment nga ginahambal dito sa Daniel, hindi after sang period sang Rome, kundi after sang period sang Little Horn. Amo na nga makahambal ko nga, tuod gid ang ginhambal ni ni Juan Kay kung imo tan-awon ang judgment, di ba? Babylon. Sa Daniel City Babylon, Medo-Persia, sunod Greece, sunod Roma, sunod Little Horn, and then judgment. So, imo makita diri ang timing sang judgment bala nga ginhambal diri sang Bugna Kapitulo 7. Ang judgment diri is after gidya nga maghari ang Little Horn. And that is kung ang Little Horn naghari, okay, first phase nga paghari sang Little Horn is 538 to 1798. After 1798, 1844, amugin ang katumanan sang judgment nga ginhambal sa Biblia. Wala makauturan, depende lang gid. Muna nga pasalamat kita nga ari kita sa sining kamaturan because hindi mo ni mabatian sa iban nga mga reliyon. Sakto. Hindi mo ni mabatian sa iban. Ang iban nga reliyon niya ang ilayang wali permi kada simbaya pagtuo grasya pro kita mga kauturan we are far better kay damo di balaan ang propesya, and that's the thing. Wala nang gid kita time. Wednesday, the good news of the most holy place. Doc Leopold, anong good news diri sa pagsulod ni Jesus sa the most holy place? Actually ang good news gid Doc sa most holy place nga ang aton nga abogado si Kristo mismo, ang aton hukom si Kristo man. Amo na amen. So, good news dira sa aton. Pag-angkon sang hapiit nga relasyon kay Kristo, amo gid ang makahatag sa aton sang maayong nga balita. Kay ang paghukom mangin malain nga balita sa panahon nga nagalapas kita. Sa panahon nga hindi kita nagauyon sa Ginoo. So the good news is si Kristo ya aton nga manuluwas. Siya ang aton abogado. Nga nagsulod siya. So, balaan ni Kristo sinota. Ang mga high priest ang una yang panahon, way kabalo kung sino mga katawan niya. But the good news is that siya gini mismo amo ang nag-plead before the Father. Father, ini si Doc Racarado, si Doc Leopold. Please, Pastor Tomado, please, forgive them. Kay ilagid ko, I know them. I know them. Na amo na siya. Kanami blas nga abogado nga kilala mo gid. Kay mabalaan gid ang details sa imo nga Yes, Doc Raf. May article si isa ka author naton si Richard Davidson. Ang title niya is The Good News of Yom Kippur. Kung mabasa natin sa mga kauturan natin namin na siya. Ang article, Good News of Yom Kippur. So ano gid ang good news sa Yom Kippur? Well, amo to gyambal kagaina. Pero diri sa atong leksyon, isa sa mga good news diri is Christ had done it already for you. Yep. No, kung imo lang tawon, hindi matapos ang ministry ni Jesus sa holy place kag sa most holy place
without His blood shedding. Kada compartment dito sa gawas, naula na itong dugo niya. Naula na ang dugo niya dito sa cross, sa earthly, pagpalansang niya. Pagsulod sa holy place, dito ginwisik na naman ang dugo niya. Pag-abot sa most holy place, iwisik na naman dito ang dugo niya. Meaning to say, Christ prepared the way for you. His blood prepared the way for us. Yeah. And wala ka sa rason that we cannot make it through. That's the good news of humanity. Yes. Mga kauturan, wala nagitapos na ginatong panahon. Kadamo pagid. Pero at least kami ni Pastor Balidyong ni Pastor Rafi, Carado mga kauturan, gapati nga, we have shared, even though it's not everything, but at least we have shared to you the best interpretation and the best insight we can glean from our lesson this week. Akon lang pangabayon, una si Doc Leopold sang yang last take and then eventually si Pastor Carado. Mga kauturan, tama ka dalom pero napasimple naton ang aton leksyon tungod ini sa bulig sa aton Ginoo. Amen. Tisado ka tempting mga utod ang pag-solve sa mga numbers diri, ang pagtanaw sa mga date sa aton history. Well, in fact, makabulig ini sa aton sa paghatag sa aton sa maayong interpretasyon, klarong interpretasyon. Pero hindi ginaton paglipatan mga kauturan. Ang hambal diri sang Biblia sa Ecclesiastes 12:14 nga mag-aabot ang paghukom kag ang tanan naton ng mga binuhatan, ang aton mga ginapanghambal, kag ang tanan ng mga sikretong mga butang sa aton kinabuhi maabot sa hukmanan sang Dios. Gani kabay pa aton tinluan ang aton kaugalingon sa adlaw-adlaw nga tanan sa pag-imbestigar sa aton sa Ginoo sa matag adlaw nga tanan. Let's examine our heart agon nga minputli kita sa tubang sang Dios sa iyang pagbalik. Amen. Yes, Doc Rafi. So sa konteksto sang dako nga away, great controversy, Yes. no? Si Satanas gusto niya gid nga bungkagon ini nga mga pagtulon-an. Amen. Muna nga halin pa sa una, gusto niya nga maputahan ang mga tao, no? Ang mga tao diri sa kalibutan sini nga buluhaton ni Jesus Christ dito sa sanctuary. Kay gani pag-abot sang konsepto sang Greek kag worldview sang Greek na dula ini nga pagtulon-an sa sanctuary. Ang konsepto sang dualism nga amo ni hindi tuod nga may sanctuaryo sa langit, kay timeless kag spaceless ang langit. Then later on sa panahon na naman nga sang Dark Ages, nagsulod na naman ang pagtulon-an sang Roman Catholic Church. Sumala sa atong leksyon kag gikuha na naman ang buluhaton ni Jesus Christ nga instead nga si Jesus Christ amo ang intercessor, ini naitabo na naman sa sistema sang papasiya. Amo na nga sa katapusan, ang ako ni hambal is kita sumala pa sa atong leksyon nga mga Seventh-day Adventist, ang aton mission is to guard the truth, to preach the truth, aton iwali ini primero sa aton mga kabataan kag sa aton pamilya, sa aton sa sulod sa iglesia. Kag sumala pa ni Mrs. White, the moment no nga maintindihan ta ini nga mga butang, you will never be the same as a Seventh-day Adventist. Amen. And that's correct, mga kauturan. Amo gina ang pinaka-importante. The more we know about the doctrine of the sanctuary, the more we become faithful. Amo na nga kadamo sa aton mga Adventista. Nga daw bali wala lang because wala ginaton mahangpan sibo. Ini ang doktrina sang sanctuaryo. Nga in which kita lang sina ang gatudlo mga kauturan. That's why capitalize naton ini nga truth nga ginatag. And then if ever we have experienced already the truth about the sanctuary, let's hear it. Amen. And that's it. Sa hindi pa si Pastor Leopold mga kauturan magpangamuyo, ako niliwat pasalamatan ang aton masunsun ginaton because they are the ones supporting our ministry mga kauturan. Jet and Susan Caro, John Jr. and Goldie Juliki, Johan and Myla Susana, Elder Herbert and Mami Belen Tamoni, Dr. Norven Hibieso and Rosalina Hibieso, Mark and Meryl Mendoza, ang mga doctors Erwin and Ruda Ardenico, Jimmy Trino and Anneli Trino Perdido, Pastor Phil and Marlene Peregrino, ang mga magulutod Alex Pedero and then Ma'am Gina Pedro Ilumar, Marlubel Herota Lorin, Ido
and Midon Vandes, and Iboy and Jessica Malabanan. Kabay pa ang Diyos magpakamayo sa inyong nagasuporta sa inyong programa. Amen. Yes, Doc. Samtang kami magapangamuyo diri mga kauturan, amon man kamo ginaagda sa pagpiyong sa aton mga mata, magapangamuyo kita. May gugmaon, dalangpan, kag langit no na mga Dios. Salamat Ginoo sang bugna nga imo gihatag sa simbahan sa Seventh-day Adventist. Yes, Lord. Nga kung sa diin kami naging matutom sa pagsuporta sa imong buluhaton. Amen. Kabay pa Ginoo nga ining doktrina sang sanktuaryo, ining 2,300 days. Amon amat-amaton tudlo sa amon mga kabataan. Yes. Sa pihak sang ilang pagkalamharon, apang ilang maintindihan kung ano kaimportante ang kamatuoran kag ang pagtuo namon sa Biblia. Ginoo, amon ginapangamuyo nga ikaw padayon magapakamaayo sa mga kauturan sa bilog nga kalibutan. Nga sa nahon sa imong pagbalik, masapuhan kami nga matutom sa imong atubangan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.